Peligro nga dalas ang pagkaguba sang hanging bridge sa sitio Tabok Barangay Agtambo kag hingyo sa mga residente sa mga natungdan ginsabat na sang LGU Pasig. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Bisan pa may paaliwansan nga balsa sa pagtabok sa Alimunan River diri sa sitio Tabok, Barangay Agtambo, Pasig City, hindi man sa gihapon madula ang kahugmat sang mga pumuluyo sa disgrasya nga pwede matabo, ilabi na kung maglain ang tiyempo. Kung tao diya nga nagaagi nga lihugon ko, isa la ako nga kuan pahinay-hinay ko lang. Amo gani da nga manakabaw. Bisan amo dang kamalamon ko manakaginaantos ko lang kung kaysaya. Kami nga mga residente diya ang nabudlayan gid nga tabok kag kadto sa amon nga mga parakadtunan. Bisan pa nga aminado man ang mga residente nga sila isagid lang ka sityo kag may mga lugar sa syudad nga may mas dako nga populasyon nga nagub-an man sang taytay. Apang nagalaom man sila nga bisan paano masapakan man ang ila problema. Ti kinahanglan ikaw nga ginikanan gaydan mo gid bata mo. Sino to ma-remind ka na dag obi pang uyat do ka mo mahulog ka mo sa balsa mga mo na. Base may mamaloy-loy-on man tanang nga mabulig pag dire ka namon sa Pasig City ma'am. Sunod naman sa kagawad sang barangay, amat-amat Manila nga ginahatagan sang igtalupangod ang mga hanging bridge nga nagkalaguba sa ila sinilugar. Kag ang diri naman sa sitio Tabok. Sa pihak namon nga sa proper gid namon ma'am na ututuya ang taytay. So ang diya nagaplano man kami sa council nga ang number one priority namon is amudaya di sa Tabok ma'am nga ikuan kay Mayor Stephen. Sabat naman sang City LGU sa mga residente sang sitio. Maangan-angan lang gid iti unahon gid naton nga main bridge which is hindi lang sitio Tabok yung nagaagi. Yakon nga makomiter nga kung matapos naton kay implementar ya tulay nga diya sa Alimundo kag sa Agtambo amo ka pagplastar naton ka mga hanging bridges. Apisar hindi gilayon mapatindog ang taytay. Matapos nga ginpakig-angot sa news team sa City Engineer's Office kag mismo sa alkalde sang syudad ang hingyo sa mga residente, gilayon man nga ginsekyar kag ginpadulungan sang City Engineer sang lugar kung sa diin nautod ang taytay. Sa subong ang pangamuyo sang taga Sitio Tabok, kabay pa palayoon sa disgrasya ang mga gaaguntos sa pagtabok sa suba gamit ang balsa. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.